ang D3 Bio. O si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. D3 Bio. Health News. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamog sang akon hairfall. Nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may visyo. Ang visyo yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 News. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka K5 numero
serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa agang oras. Ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kag nadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon!
Mayong aga mga kakipay. Musta na kamo da? Paniaga na. Welcome na sa atong siningapag pangalagad. Kasubong edisyon sa atong siningapag pangalagad sa 11 Mbps. Entrada sa bulan sang Hulyo. July 1. May mga balita kag mga informasyon mga kakipay ba diri sa atong siningapag pangalagad sa subong edisyon. Tuesday, July 1. Mga balita kag mga informasyon ha diri sa atong siningapag pangalagad. Kumusta nga atong sining mga kotoran nga nagapamati subong baya on air kag online. Mga balita kag mga informasyon, mga report sa aton mga kaki-5 reporter. Tapos nga opisyal na nga nagpangalagad ang mga bago nga mga elected officials sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ang mga senador 12 ka mga senador ha. Lagdugang sa nabilin nga 12. Nagapangalagad na. Ang subong man ang atong sila mga members ang House of Representatives 317 daw pihuman ko nung nga ma-retain ni Speaker Martin Romualdez ang number 4 na leader sang Republika sang Pilipinas, ang Speaker sang House of Representatives or Kamara ay ang aton sining Kongreso may Senado kag Kamara mo, the upper house and the lower house. Subong man bago naman panganagad ang mga bago na pilihan o kon mga re-elected na mga gobernador, vice governors, mga members ang sangguniang panalawigan, mga city kag mga municipal mayors, mga city kag mga municipal vice mayor, mga city kag municipal councilors. Sugod na kapag pangalagad mga kakifay. Good luck sa inyo ha. Pero sa Senado kag Kamara pagkabukas pa ini sa July 28 ang pagbukas ang 20th Congress, ika-20 nga Kongreso sang Republika sa Pilipinas. Sa aga magabukas ini opisyal nga magabukas sa July 28 sang aga. Pagkahapon may joint session ang Senado kag Kamara sa Batasan Complex sa Quezon City. Pagbukas na agaan nila sang kahigayunan na makadeliver sang State of the Nation Address ni si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa July 28. Ano naman ang ilatag? Ano naman ang mga gambal sang presidente? Informasyon naton, advance information naton nga ti isa na sa mga ambalan ang sa land transportation. Okay, ti nagliga ko ni damo backlog sa mga plate number, mga plaka sa salakyan. Ang iba no ay pagkaabot. Ang mga model 2016 to 2020, 2019 ay pagabot ang iban. Ang iban pa ang pagpadayon sang 20 pesos kada kilo sang bugas. Mga priority nga himuon sang Marcos administration sa tuig 2025, 2026. 2025 lang tasbong mo. Yang term of office ni President Marcos may asa pa sa June 30, 2028. Isa dira mga kakipay ba ang Senado
bukasin nila ang patigayo na opisyal na to nga gin-declare ng Senado before sila adjourn sang 19th Congress sang nagligad nga July o nagligad nga June. Gin-convert ang Senado nga mangin impeachment court. Ang Senate President mangin presiding judge. Ang mga senador mangin senator judges. Ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte, why naton ini ginabaliwala ay subong may mga questions of constitutionality nga may carry over sang 28th Congress ang ginsukuran sa 19th Congress. Pero madamo sa mga constitutionalist anang gambal nga pwede mapadayon. Pwede mapadayon mga kakifay. Bukas na pero tayo isa dire ang natanaw ko nun nila nga hindi pwede ma-dismiss outright ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Oras sa aton sini nga pagpangalagad las 11:15 na. Parayon kamo nga nagapamati diri sa 11 Mbps. May kahapon sa ngapon may yara 13 ka mga semen, mga kuanla, mga cruise ang isa ka national or international nga barko na na-stranded dira sa Lubok Pier, sa Puerto sa Lubok pra sa Barrio Obrero. 2 na kabulan. Pangod kay wala masweldoan. Tina-stranded sila dira no ang crew. Anom diri ang mga Pilipino, kag 7 ang mga Indian nationals. Sa initiative nga ginimo ni Congresswoman Julian Baronda kahapon, na-rescue ini sila tanan. Ay isa ka pagpaabot, ginpaabot ang reklamo sang sining mga crew sining isa ka international nga barko. 2 na kabulan nga stranded dira bangod kay wala masweldoan. Ano maning international nga barko ni wala sweldo. Gintinguan ini kahapon na rescue kahapon sa ngapon ining 13 anom sini ka mga crew ang mga Pilipino. Ibangod kay mga Pilipino sila may financial assistance. Gilayon nga ginatag ang Department of Migrant Workers kag subong man ang overseas welfare overseas o kunang uwabla sang sining financial assistance sa sining mga crew nga na stranded sa 2 ka bulan. Mangod kay wala sa sweldo no dira sa pier sa Lubok mga kakifay. Tigin rescue ini sa kapon upod ang mga taga UWA, taga DMW nahatag ang kinanglanon sininila nga mga sweldo nga wala no. Ang sweldo ya ihatag na sang manning agency. Ini mga seafarers anom ka mga Pilipino kag 7 ka mga Indians ang na-rescue sa foreign flag cargo ship na na-stranded dira sa Lubok Pier o kon sa Iloilo Strait since nagligad ng mga binulan. Ang barko nga ini nakita nga hindi na unseaworthy o kung hindi na pwede nga makalakat bangod sang questionable na worthiness sang sini nga barko. Ang subuman ng mga crew wala mabayran sa ilang mga sweldo.
bangod sini mga kakipay nga ginpaabot sa kay Congresswoman Jam Baronda ang ining reklamo ti gilayon niya buligan ini sila no para nga ma-rescue kag matagaan sang bulig sang aton sini nga gobyerno. Mayo ini kay na buligan sila no makapaulit na siguro kag ma-release ng ila sini nga sweldo nga madugay nga why ma-release sang iya sini nga manning agency mga kakipay. Yang ini nga barko no 13 ka mga crew sang MV Herman Star. Kung sa din may mga Pilipino diri sa 4 ka mga Ilonggo alin sa Bacolod City, Estancia, San Joaquin kag Tigbawan. Ang iban sini taga Luzon kay ti sa Krongay ni anom sa 13 mga Pilipino. Tigin meeting ni Congresswoman Baronda ang mga taga Department of Migrant Workers pinagi kay Undersecretary Patricia Ibon Kaunan. OWA Administrator kag sa niya sining team sang kahapon nga adlaw Lunes kag na-convene ang isa ka emergency meeting upod sa iban nga mga government agencies sang hapon upod sa DMW kag ang OWA kag subong ang taga Bureau of Immigration, Bureau of Customs, Philippine Coast Guard, Marina na nag-istorya sa tag-iya sang barko kag sa crewing agency upod sa Department of Migrant Workers na nagpatunga sa tunga sang kapitan sang barko nga si Captain Arnold Dapiolo tungod kay gusto nila makuha ang ila mga sweldo sa tag-iya. Ang ini nga barko nag-abot diri sa Iloilo City halin sa United Arab Emirates 30 kadlaw apang napaslawan niya magsitol sa sini nga problema ag ang crewing agency. Almost 5 ka oras ang negotiation sa kapitan sang barko kag napanugutan ang team sa pampangunan ni Congresswoman Baronda na makasaka sa barko kag makaistorya sa ila. Ang ila sini nga mga problema among sweldo na resolve ini. Sang 13 ka mga crew makabaton sa ila mga sweldo para sa ila. Ang untap sina ang 6 ka mga crew nga mga Pilipino nakabaton sila sang tag 100,000 pesos nga assistance, 50,000 pesos alin sa OWA kag 50,000 pesos man alin sa DMW. Pasalamatan ni Congresswoman Baronda si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., si DMW Secretary Hans Leo Kakdak kag ang ila sini nga mga concern kang immediate nga response. Lagi sa kay DMW Yusek P. Kaunan ang sumuman sa Department of Migrant Workers Director Augusto San Diego nagpadulong gid diri sa Iloilo si DMW 6 Regional Director Glenda Aligonza, OWA 6 RD James Minjula, OWA 6 PSD Chief Risa Moldes kag subongman ang ila sini nga mga team. Madugay-dugay nga negosasyon pa sa barko mo. Ang Diyo para sila kiti sweldo. Kaluluoy mo hamak mo na imo nga sa barko kag sakay ka sa barko tagsyam ka bulan. Way ka masweldohan ti bangod sang initiative ni Congresswoman Baronda sang DMW OWA. Iti may mga party sa barko nga ini na seaworthy bla.
Hindi na pwede, tiyan mo iningaway sa ginalaw sang Philippine Coast Guard nga makahalin diri sa aton kay delikado. Pero ano pa itong mga ginapabot niya daw gusto sa tag-iya sa barko ya malakat lang, disponiran lang. Delikado, no? Ano gusto niya lang makakwarta, inilisay magasto sa barko. Itaya mo niya ang kabuhi sang mga crew. Amo nang amo na kon kwarta lang ginapanumdom. Amo na nga way ka panumdom sa ikayo sang iya sini nga mga crew na nakasakay sa barko. Nagakalipay ang ining mga crew, 13 ka mga crew, including ang kapitan. Kay ang due para sa ila ang makuha na nila halin sa ila sini nga nagiya sa barko kag sa crewing agency. Oras ato niya pagpangalagad mga kaki-5 plus 11:25 na. Sa iban pa nga mga balita lokal, may bagong spokesperson ang Police Regional Office 6. Hindi para kuno sa madasig nga pag-responder ag maayong relasyon sang pulis sa aton sini nga mga pumuluyo. Madasig na interview kay na ni Kaki-5 Ted Francia, ang bagong spokesperson sang Pro 6 Regional Office 6. Mayo man sang iti importante na ilonggab la. Ang importante na taga diri sa aton no nagdako sa banwa sang Anilaw. No, kag naka-insindi. Amo nang pinaka-importante taga aton. Hindi nga ma-spokesperson kita kabudlay nga ako kaysa sang language barriers bla. Ang bagong spokesperson sa Police Regional Office 6 Lailin si Police Major Lailin Sinsil. Mo siyang bagong designate ni Police Brigadier General Osipino Ligan. Pwede man siya kuno matawgan si Police Major Lailin Sinsil, ang anay chief sang plans kag Regional Plans and Strategy Management Division. Gintalusan niya si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles na nagsaylo sa Iloilo Police Provincial Office. Kampiyon, mayo na kay anytime kung pwede natin matawgan mas mayogid. Samtang bago nga nagpungko na no, ang bago nga mayor, bagong vice mayor sang siyudad sa Iloilo. Si Mayor Raisa Triñas Chu, mga Kaki-5. Ang iya sining amay, ang balita iya sa kay Raisa Triñas ya parte sa pagka-point niya sa Yamay, no, sa anay mayor sang siyudad sa Iloilo nga si Mayor Jerry Triñas. Amo nang balita mo, si Mayor Raisa Triñas Chu gina-point niyang iya amay nga special advisor to the Iloilo City Government. Way kuno sweldo ni pinagi sa Executive Order number 004 series of 2025. Amo nang una-una nga balita gid, amo nang sumalang sa administrasyon ni Mayor Raisa Triñas Chu ang pag-appoint niya as special advisor sa Iloilo City Government sa iya amay nga si former Mayor Jerry Triñas. Samtang ang imbukada nga balita naman iya sa kampo ni Congresswoman Jam Barunda at mga crew members ang MB Herman Star na buligan niya na solve ang problema.
Tanawon mo ang kabugaton sa balita, tamak layo, no? Ato yan, nakabulig. Sa iban nga tao, si Barunda. Si Mayor Trinas Chu, yan, nagbulig sa Iamay. Kaya ginapawint niya bilang special advisor. Facts man na ya, that is fact. Amo ng balita. Samtang sa kampo naman ni Vice Mayor Lady Julie Grace Labla Barunda, yan ang pagwaman sa sang order nga magtelepon-tipon, mag-meeting ang mga kopdanan niya, ang mga konsihal sa siyudad sa Iloilo para istoryahan nila ang ila inaugural nga sesyon buwas. Tanawon tanabi karon i-check tana kay kaki 5 ginik o yunan kon may ara nga kagatambong sining patawag ni Vice Mayor Labla Barunda. Ibidi mayo man na kay balanyo ti para maistoryan nyo tani mo on the boss. Kabalo kita nga sa grupo ni Barunda, Vice Mayor Labla Barunda. Isa lang na yung upod niya sa partido. Si Councilor Sien Marie Mabilog. Dua lang sila, isa ka Vice Mayor kag isa ka konsehal. Majority 11 ara sa grupo ni Mayor Raisa Trinas. Tanawon tabi kung na isang bangigay ni. Kay lain-lain nga partido mo. Kung sa bagay gani ang mga konsehal ni lain man ni partido nila ya. Ay Mayor Raisa Trinas siya pag file niya si OC pagka Mayor National Unity Party partido, ang mga konsehal iya mga gingamit nilang partido amo ang Partido Federal ng Pilipinas. Si Vice Mayor Labla Barunda iya ang iyang partido Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD. Tanawon tani kung may matambong gid man, no? Kung may matambong sining isa ka patawag para sa ila sining inaugural session buwas nga adlaw dira sa bag-o legislative building sang siyudad sang Iloilo. Ti kinahanglan niya kampiyon man no? Kay ti parang Mayo man ang inaugural nga session buwas nga adlaw para sa mga pumuloyo sang siyudad sang Iloilo mga kakipay. Kaya tanawon man na sa mga pumuloyo sang siyudad sang Iloilo kung ano ang ila sining mahimo bilang mga konsihal sang siyudad sang Iloilo mga kakipay. Kagiban pagid nga mga balita ni isa ka grupo sa mga transport group diri sa aton sa Iloilo City. Way sila nagbiyahe, tingaway sila nagbiyahe no? Dapat mabiyahe gina sila ti ini bala karon may penalidad nga batonon sila sa LTFRB. Kay ang Mitch Co-op way kuno sila kabiyahe subong. Anong rason? I-check tanin karon si Kaki5 Kim Kaloyo. Anong development kanong mga rason sining way sila nagbiyahe? Anong mga problema naman no nga ang hindi sila magbiyahe kay kabalo kita nga public utility ining mga transport kay ini no. Kay public utilities ini may franchise ikaw kag ang franchise hindi na kinamatarong kundi pribilehiyo gilamang.
dabay natabok ina kuno nga tensyon sa tunga sang chairperson sang Mitch Co-op kag ang ila mga operators kag drivers. May kang tanan sa reklamo nila sa sweldo kag sa mga benepisyo. Amo na ni ang ginambal nato, no? Cooperative man tuod pero amo na ning problema sa ginatawag nga kooperatiba o korporasyon. With all due respect iya sa iban nga mga transport cooperative or corporation nga maayo ang ila sini nga performance. So, ano ginang problema sa Mitch Co-op? Magbalik ta dugay-dugay ha. Pao naton ini mga kag-K5. Please stand by, magabalik kita dugay-dugay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Best K5 Pageant 2025. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasi, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundungon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang daya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito ako meeting before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ano kapaslis ako is ang trust and confidence of
the CEO sa akon budlay magpila sa tao nga nagsalig sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpagalan sa akin. Yes. Wala pa ganyan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si Katifa Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Check nato na report pini ka-K5 Kim Calauyo kung ano gid ang problema sang mga drivers, mga PAW, mga personnel sang Mitch Co-op, no, nga way na sila nagbiyahe. Ano may tensyon pa kay nato. Amo ginang nambal naton mo in with all due respect sa iban nga mga cooperative and transport corporation. Maayo man yang ila pagpadalagan. Amo na ning resulta sa mga amo nang dapat nga ma-resolve sang Department of Transportation, Office of Public Transport and Cooperative la. Amo ning in charge sang modernization sang aton sini nga transport sector sa bilog nga Pilipinas. Sekta si ka-K5 Kim Calauyo kung ano gid ang mga problema sa mga personnel kag mga drivers kaya way sila ka biyahe. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Kim, nagkaramaal ka K5 dyan. Do mo ginang best description ka K5 dyan mo. Do permila na sila dara ga karamaal sa may Mitch Co-op do halin sa mga nagliligad pa nga mga administrasyon abi naton gani kay may lain na nga presidente o kon lain naman nga leader nga chairman dara ka K5 John may bag-o naman kani nga sistema. May nadunduban man ko sang ngambal mo nga karamaal mo. Ano to ka K5 dyan? Kaya ang mga driver nga iba na, hindi kita na sa Mitch Co-op, mga karamaal man. May... Na mga huros-huros bla. Tinagligan may iban. Na reklamos na mo sa mga Mitch Co-op ng mga driver ha. Mga huros-huros bla. Amo ambal nila ka-K5 Kim nga modernize ang salakyan. Pero ang batasan sang driver, traditional gapon. Ka-K5 Kim.
Amo gani ka K5 dyan, no? Tapos iban, abi, kapil kita kagasakay man kita, mga commute man kita, iban, hindi courteous, bala ka K5 dyan, no? Nga, kung iban na isa, mga bastos pa. ang pau, suplada pa bala, imbes nga, maano pang adlaw mo, nag-ubaan naman tapat ka K5 dyan. Supposedly, like sa iban niya lugar ka K5 dyan, di ba magsakay ka, good morning, hello ma'am, hello sir. Do manami man balang modo mo, kag do... Ganun kinawag ko isang sulapo nga nakasakay ko bisa modernized jeepney nga muna mo. Kaya kung sinupladahan ng kusang pao ni, kag driver nga oros-oros, sabayon ko gid siya manang ko nga, tuduhin na lang, ibonggo na lang. Ululupod na lang kamo kag K5 dyan. Pero amo na dira sa ila sa may Mits Co-op, nagligad pa ni, halin pa ni sa mga nagliligad nga problema sa sweldo, gani ka K5 dyan, sa mga benepisyo nila. Kaya actually, doon na lumos, abi sa utang, ang ining Mits Co-op ka K5 dyan, do halos naperde bala sila, imbes nga mag-positive sila or may income sila, nagaka-negative pa sa ilang ano bla ka K5 dyan, sa ilang galastuson, dira sa ila yung kooperatiba, may mga utang sila dira sa produktong petrolyo nila ka K5 dyan. May utang sila dira sa mga bangko nga milyon-milyon. May mga pending pa na sila nga kaso dira sa may Department of Labor and Employment tungod diri sa ang naga-reflect kuno diri sa SSS nila nga ginabuhinan. Pero wala man gali nagakadagdagan didto ka K5 dyan ang ilan niya nga mga benepisyo. Pero kaina sang aga at tingala dira man kaina ng mga pumuloy o mga commuters bala ng mga pasahero. Tingala sila nga duway ni may kabiyahe do tawag na do yawan ka hulat sang pila dira kay pila ni ka unit ang mga 76 around 76 ka K5 dyan. Di damo naman. Damo ruta nila sini no. Tagbak Haroliko Tagbak kag basta dira ang katambay sa Tagbak terminal ka K5 dyan. May araman silang kuan nga biyahe nga Mandurriao. Yes, basta Mandurriao Pahibawan. Oo, ang dira nagatambay sa may Tagbak terminal bala no ka K5 dyan. Ti naglusot man to kaina ang iladri nga chairman. Kaya actually ang reklamo nila diri ka K5 dyan, ang agin pasalig abi sila sang chairwoman nila nga si Mrs. Annabel Falle. Ano na siya, retired teacher na siya sa may Haro dira ka K5 dyan, no? Ang iningila sila nga chairman subong. Baligin pasalig sila nga mag-abot ang service contracting nila sa specific date. O galing kay wala bala magtupa, amo na nga nagsunggod sila, wala man abi sila gin explikaran, wala man sila gin paatagan nga ma-delay kay iya na ni isang LTFRB dugin hulat pa bala nga mag tiriripon sila da ka K5 dyan antes sila yung paatagan kag amo man ang delayed man dira sa ilang pasweldo, no? Damo na dagani nagre-resign sa tawag na sa may Mits Co-op, damo na da nagbaisay, may nagligad ka K5 dyan, may information kita na nagligad, may napriso da kay nagbais sa ilang chairman. By the way, K5 Kim, basi malang alang kita sa time tabla. Balikan ta ka karon. Sige, K5 dyan Wala mo concern ini sa publiko kung magjutay ang public transport na nagabiyahe. Bukas na ang klase subong. Madamo naman sini ang maapektuhan, stranded sa pagkadto sa eskwelahan, stranded dali sa eskwelahan papauli, kung kulang ang mga salakyan naton nga naga-cater, especially sa mga estudyante ka K5 Kim. Balikan ta ka after sa aton nga Mighty C Network News. Sige ka K5 dyan para mapabati man naton diri ang interview sang K5 News team sa kay Chairwoman Falle kagang ila mismo kay nano nga pagbangigay o kung pagpaisay dira sa may opisina sang Mits Co-op. Ang ining mga initial information ang ginadulong sa inyo sang GTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Uy. Iniisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Standby balikan naton si K5 Kim Kaluyo pagkatapos ang aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga K5. K5 News FM. Championing the... Tonight, we honor the hard work, passion, and skills of every member of K5 News. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back from party party. And together, we will continue this song.
hearts to the sky. More than one. And let's open wide your eyes. Really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to bring us to where our Where do you wanna go? Where it's covered in all color lines, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Anyone who's bursting with a dream. Come on, you hear the call. To anyone who's searching for a way to break free. And the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And we know we can't go back again to the world that we were living in. 'Cause we're dreaming with our eyes wide This is your life, only Manda Isabel. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito, tama Ako lagi. na eh, hindi ano ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ito, luha ako. Sabi mo naman basta. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabata na ako na. Tawag, happy birthday. Sana malagyan ako na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon.
Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Stasyon sa Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng... Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Senator Risa Hontiveros magsasampa ng kasong kriminal laban kay Michael Maurilio o alias Rene. Mga opisyal sa lungsod ng Olongapo nanumpana sa kanilang tungkulin. Mahigit kalahating porsyento ng mga Pilipino pabor na maging bahagi muli ang bansa ng ICC. Samantala, opisyales sa probinsya ng Iloilo nanumpana. Bawas presyo naman sa produktong petrolyo epektibo ngayong unang araw ng Hulyo. Mga opisyal sa probinsya ng Antique formal nang nanumpas sa puwesto. Samantala, 6 na mga tripulante na iligtas sa mga mangingisdang taga Negros Occidental mula sa lumubog na barko. Presensya ng NPA sa isang bayan sa Negros Oriental na nanatili ayon sa kapulisan. At 2 hanggang 3 bagyo maaaring pumasok sa para ayon sa Weather Bureau. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, sasampahan ni Senator Risa Hontiveros ng kasong kriminal sa National Bureau of Investigation o NBI si Michael Maurilio o alias Rene na nag-akusa sa kanya na binayaran umano siya ng senadora ng 1 million peso para tumestigo laban kay Pastor Apollo Kibuloy at idawit si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inilabas ni Hontiveros sa mga screenshots ng palitan ng mensahe nito
ito sa kanyang mga staff at taliwas sa claim na siya'y pinilit at binayaran para tumestigo laban kay Kibuloy. Sa mga inilutang na mga text messages at email, lumalabas na si Maurilio ang nagpresenta sa tanggapan ni Hontiveros upang tumestigo laban kay Kibuloy. Isiniwalat din ng senadora na si Maurilio ang nanghingi sa kanila ng pera dahil nais nitong bumili ng bagong laptop noong February 7, 2024. Malinaw anya o maliwanag anya na ang sinasabing 1 million pesos ni Maurilio ay isang kasinungalingan. Network News. YTC Network News. Samantala, mga opisyal sa lungsod ng Olongapo nanumpana sa kanilang tungkulin. Ang detalye ng balitang yan, hati ni K5 Smile Abrera. Formal nang nanumpa ang newly elected at re-elected officials ng Olongapo City sa SMX Convention Center nitong Lunes, June 30, 2025. Pinaunahan ni Presiding Judge ng RTC Branch 72, Richard Paradesa, ang panunumpa ni na Mayor Attorney Roland Paulino Jr. at Vice Mayor Kay Ann Legaspi. Nanumpa na rin sa tungkulin ang mga konsehal ng lungsod na sina Jemel Kunghun Escalona, Vic Magsaysay, Tata Paulino, Rodolfo Catalogan, Attorney Noel Atienza, Tet Marzan, BJ Cahudo, G. Baloy, Ying Anonat at Jack Gardon. Dumalo sa okasyon upang magbigay ng inspirational message si BCDA Director Roland Paulino Sr. at ibang lokal na opisyal. Matapos ang oath-taking ay nagkaroon naman ng transition and turnover ceremonies FME Hall Olongapo City Hall kung saan formal na isinagawa ang pagsasalin ng mga dokumento ng nakaraang administrasyon sa bagong pamunuan. Ang seremonyang ito ay mahalagang hakbang upang matiyak ang maayos at transparent na paglipat ng pamahalaan. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng balita. Pabor ang mas nakararaming Pinoy na makisa muli ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Batay po yan sa Okta Research. Sa ginawang tugon ng mga nationwide survey mula April 20 to 24, 57% ng mga Pinoy ang gustong bumalik ang Pilipinas sa ICC habang 37% naman ang ayaw sa hakbang na ito at 6% ang walang desisyon. Nagpahayag ng suporta sa muling pagsali sa ICC ang 60% ng respondents mula Metro Manila, Palans, Luzon at Visayas. Samantala sa Mindanao, 30% lang ang gustong makisang muli ang bansa sa ICC at 66% ang ayaw rito. Ang survey ay nilahuka ng 1,200 male at female respondents na may edad 18 years old pataas na tinanong naman ng face-to-face. Network News. YTC Network News. Gayun din, opisyales sa probinsya ng Antique o probinsya ng Iloilo nanumpa na ang kampyon na balitang yan. Hati ni K5 Donna May Tabuga. Nanumpa ng bagong halal na opisyal ng lalawigan ng Iloilo kahapon ng hapon June 30, 2025. Ang seremonya ng panunumpa ay dinaluhan ng gobernador ng Iloilo na si Arthur Defensor Jr., Vice-Gobernador Nathalie Ann Dibuque, 4 na kongresista na sina Janet Karin, 1st District Congresswoman, 2nd District na si Cathy Gorosita, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Virgin Alberon at 43 opisyal ng lokal na pamahalaan na nanalo sa 2025 midterm elections. Ang seremonya ng panunumpa ay nagsimula sa isang misa na pinangunahan ni Reverend Monsignor Jose Marie A. Delgado, Vice General ng Archdiocese ng Haro at dinaluhan din ni Department of Budget and Management Secretary Amena F. Pangandaman at Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. At para sa YTC Network News, ito si K5 Donna May Tabuga para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Magkakasabay naman na nagpatupad ng bawas presyo ang mga kumpanya ng langisa ngayong araw ng Martes. Dito alas 6 ng umaga na sinimulan ang 1 peso and 40 centavos kada litro na bawas sa gasolina. Habang ang diesel ay mayroong 1 peso 80 centavos sa kada litro na bawas. Magkakaroon din naman ng 2 pesos and 20 centavos na kada litro na bawas sa kerosene. Ilan naman sa mga nakikitang dahilan ng Department of Energy o DOE ay ang paghupa na ng
ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Inaasahan din ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod pang mga linggo. Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Mga opisyal sa probinsya ng Antique, formal na ring nanumpa sa kanilang puwesto. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Family Palano. Formal nang nanumpa sa kani-kanilang pwesto ang mga bago at re-elected officials ng probinsya. Kahapon June 30, nagsagawa ng inauguration at oath-taking ceremony sina Congressman Antonio A.A. Ligarda, Uswag Ilonggo Party List Representative James Jodo Ang Jr., Governor Paulo Xavier, mga sangguniang panlalawigan members, 17 na mayors, vice mayors at sangguniang bayan members sa Antique. Naging guest of honor at administering officer naman ng seremonya si Antiqueña Senator Loren Ligarda. Sa naging mensahe ni Senator Ligarda, kanyang binati ang mga lider na hindi lamang pinili ng balota kundi binigyan ng tiwala, karangalan at adhikain ng buong probinsya ng Antique. Ayon pa sa senadora na hindi lamang iyon araw ng panunumpa kundi panunumpa sa buong probinsya, panibagong pag-asa at panibagong pangarap para sa Antique. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, 6 na mga tripulante na iligtas sa mga mangingisdang taga Negros Occidental mula sa lumubog na barko. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Sunshine Lacson. Naging bayani ang mga mangingisda mula sa Cadiz City sa Negros Occidental matapos nilang mailigtas ang 6 na mga tripulante mula sa isang nalulunod na barko sa Sibuyan Sea noong araw ng Lunes, Hunyo 30. Ayon sa kapitan, bumiyahi ang barko mula sa Gihulngan, Negros Oriental at patungo na sana sa Navotas, Metro Manila. Ngunit noong dumaan na ito sa bahagi ng Sibuyan Sea, unti-unti na umanong nilamon ng dagat ang buong barko na ayon sa Philippine Coast Guard ay isang landcraft transport vessel. Mabilis na nilapitan ng mga mangingisda na nakasakay sa isang fishing vessel ang nalulunod na barko at agad na tinulungan ng 6 na mga tripulante. Sa ngayon, hinahanap pa ng Philippine Coast Guard ang barko na may kargang 2,500 liters na diesel na gagamitin sana sa kanilang biyahe patungong Metro Manila. Kinumparma ni PCG Southern Tagalog District Commander Coast Guard Commodore Jeronimo Tovilla ang insidente na ayon sa opisyal ay naganap malapit sa isang kilalang tourist spot sa Pilipinas. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayun din presensya ng NPA sa isang bayan sa Negros Oriental na nanatili ayon sa kapulisan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 James Bandoquillo. Sinabi ni Valle Hermoso Police Station Chief Captain Berwin Soronio na hindi niya masasabing wala na ang komunistang New People's Army o NPA sa kanyang bayan, lalo na sa mga bulumunduking barangay. Sa programang North Watcher Service sa K5 News FM Dumaguete, noong linggo sinabi ni Soronio na mapapatunayan ito sa sunod-sunod na enkwentro na naganap sa Humay-Humay, Gihulngan City, Negros Oriental at sa Calatrava, Himamaylan at Kabangkalan sa Negros Occidental, kung saan naging kanlungad ng mga rebelde ang bayan ng Valle Hermoso kung may sugatan silang mga kasama. Samantala, hindi rin siya makapaniwala sa sinabi ng Philippine Army na nalansag na nila ang larangan ng gerilya sa lugar dahil ayon sa kanya, kung nalansag na ito, bakit may mga enkwentro pang nagaganap pa? Ang bayan ng Valle Hermoso ay mayroong 5 barangay na nasa ilalim ng internal security operation. Ito ay ang Tabon, Malangsa, Guba, Kabulihan at Bayran, at dahil ito sa presensya ng mga rebuilding NPA. Gayunpaman, sinabi ng PNP na sila ay patuloy na magpapatupad at siguraduhin ang seguridad ng publiko sa naturang bayan. Ako si K5 James de Trebayo Bandoquillo para sa Kampyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News.
Samantala, inihayag ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services o PAGASA na 2 hanggang 3 bagyo ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR ngayong Hulyo. Mas malaki umano ang tsansa nito mag-landfall sa parteng Visayas o gitnang Luzon o posible pa ring magawi sa Batanes. Maaring magbago ang direksyon nito at siguradong palalakasin pa nito ang habagat ayon din sa PAGASA. Sa ngayon na may binabantay ang low pressure area o LPA sa gawing Quezon at may bahagyang tsansa itong maging tropical depression. Network News. YTC Network News. Gayun din mga K5, kinumpirma naman ni Attorney Ferdinand Topiasio, abogado ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Chavez Jr. na makakalabas na ng ospital ang kanyang kliyente. Ayon sa ibinahagi niyang mensahe, ang dating kongresista ay nakakuha na ng clearance to be discharged mula sa Philippine General Hospital bukas sa bago magtanghalian. Ngunit gayunpaman mayroon pa rin daw nararanasan si Chavez na pananakit ng tiyan o abdominal pain sa buhat ng maoperahan kamakailan. Sa kabila nito ay kinikilala ng kanilang kampo ang ulat na ito at ang muling pagbabalik ni Chavez sa kulungan ng Bureau of Jail and Management and Penology o BJMP sa Bikutan, Taguig, Setia. Network News. YTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Pumalo na sa 46 na katao ang nasawi dahil sa patuloy na malalakas na pag-ulan sa Pakistan. Halos isang linggo na malakas na pag-ulan kung saan maraming residente rin ang nasugatan. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa Khyber Pakhtunkhwa province habang maraming residente rin ang pinalikas na dahil pa rin sa pagtaas ng tubig. Maraming mga mamamayan naman ng Pakistan na nagrereklamo dahil sa mabagal na responde ng gobyerno. Binalaan pa ng National Disaster Management Authority ang mga residente na malapit sa ilog na lumikas na dahil sa delikado nitong kalagayan. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandaling magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Para manikawan naton ang makamamatay nga cancer, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para makontrol ang aton si diabetes, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubong aton sini nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamuok ang atong katulogon kun gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps.
Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo, ang number 1 nga istasyon sa FM band. Check naton, balikan naton si ka-K5 Kim Kaluyo. Iti kadugay na ning mga reklamo sa mga drivers kag ining mga PAW passenger assistant officer, no? PAW. Hindi na konduktor kuno subong. PAW, passenger assistant officer. Iti way mas weldohan, ginabuhinan ang ila sinisweldo kuno kay ginarimit sa ila sining mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth. Pero ay man gali, nagdamo pa nga mga problema. Balikan naton ang nautod kayo ng report ni ka-K5 Kim Kaluyo. Ka-K5 Kim? K5 News FM. Kampiyon Report. Nagbaisay ka K5 dyan, ang pila dito ka mga driver kag operator, amo man ni ang mga board of directors, especially na diri no, samtang nagauyat sang cellphone ini nga ilang chairwoman nga si Annabel Fale, tinaga binaisay sila, nagapataasay tingog ka K5 dyan na. Ari bala no, ipamatian naton bala nong nangin kaundan sa nga ila diri nga pagbaisay no ka K5 dyan para tawag na mabatian naton kung ano kainit ang tensyon, ang baga ni ka K5 EJ arato siya kaina sa may area pero sadyahan na sila diri do halos kung natawag na kung wala na guro silang tatahap basi may patupanay na guro ka K5 dyan pero ari bala no ang ila sila nga pagbaisay didto ya sa may opisina sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative o kon MITS Co-op. Kapila kung balik-balik mo sa inyo. Sulit-sulit naman. Ang service contracting nyo, wala ka na. Wala ka na. Wala ka mag-promisa. Wala ako na promisa. Wala ka ng balance. Wala ka sa sulod. Wala ka ng balance. Tinggalan mo. Agad-bilisan mo na. Ano pa ang inyong ginaalsa subong? Ang among konstitusyon yung limit ang among ginadita sa amon. Kasi PhilHealth. Pag-ibig. Malado. Ang inyong contribution sa PhilHealth is sa administration. Ang malamitig natin, kasi Marcos na nagkungkopi ang presidente sa Pilipinas, yan na responsibilidad. Ginahikot. Basta sa tao, mamatay kami. Sige, nakantasan kami na po sa mga Tapos, ay wala naman inawalog na benepisyo namon, hindi ka mo mangkaltas. Sakto ito pag-meeting nam. Pag-meeting sa kanilang. Huwaon nyo ang Joel! Ipakalapan mo kayo magkalibutan! Kasi mo karapinag ko. Joel! Kung sinaway ka pa na babaloa! Sige. Natuntuhan na kami, kapila na kami natuntuhan! Bakit kami pagamaw? Terminita! Pwede may madlok mga tulao! Ibalik ka ng Frances Operator! Ano hindi na gusto? Ako tayo mga Operator! Pila na katuwin, may sila ko, wala! Matutulog lang! Wala ko tigil-liter-liter, napuno na kami! Sobra na nila. Kunin niya na kasarang, bago tayo magulos na! Matutulog lang! O ano? Masarangan mo hindi? Masarangan! Okay! Kaya Maria ba sarangan mo hindi? Oo, sarangan. Unta ka na eh. Ano? Ang Mayor, unta ka na eh. Kagalong sa inyo.
Oh, ano may ginabuhinan sila sa PhilHealth pero ay man kalisang remittance. Wala ako no sang reflect sa ila kakipay ba dyan, sa ilang mga accounts pala sa SSS, sa PhilHealth. Tamo na yung mga reklamo. Pag-ibig, tatlo na mo. SSS, Pag-ibig, kag PhilHealth. Actually, kung matag katapusan, sobra libo nakaki-5 dyan ang buhin dahil sa sildo mo. Libo eh. Kung sa mga kwan na guro, laban-laban na guro, mga kwan na, mga 1.5. Oh, butang to 2,000 kay tatlo mo. Oh, tay mga 1.5 na buhin, tiyamak mo na nga kwan pa na. Tunga pa na kasako nga bugas. Tapos kung pila pa, ka bulan nga wala mahulugan kag 5 dyan. Pinagtililipon na to. Chairman nila niyong. Chairwoman nila ng tuga vlog. Chairwoman, no? Why isa isang assistant ang gabi, ikaw lang video. Hasta mo tati, upod dyan sa pisina, bla, video hilang na kay explicar ko sila, di ba? Oo. Tayang baga ni Mandiri sang iba niya nag-comment. Ang balatan ni, imbes nga mag-video siya, patag siya mo lang nga kalmado kag iba dyan. Diba siya maintindihan pa sang iya nga mga upod dira sa co-op. Ti iban gani pati mga operator driver nila, ambal nila, bisan share gani ko, no? Wala ako no sa may nagatupa sa ila kag 5 dyan. Diba in fact, ang pasalig supposedly sang co-op is that may mga dividendo sila, may dako sila nga share dira sa kooperatiba kag 5 dyan. O galing kay ang ining meets co-op ti kay lubong gini sa utang kay 5 dyan damo ni na istorya naton nga mga driver kag pambal nila aga kalubong sila sang utang tagi na pasalig abi sila nga hatagan sila sa 15 o kon maglap sabi 20 o kon 25 tapos hindi pagid maglabot kay 5 dyan ting iban ti may mga balayran man bala nga halatagan no ti amo na nga amo na kay 5 dyan no nga iban sa ila wala na lang sang choice kundi mag-alsa na lang despite nga balaan man nila nga bawal kay 5 dyan kon tani no based on the polisiya man sa franchise sa LTFRB kay 5 dyan. Actually, in-reach out man naton diri si Attorney Salvador Altura, ang legal officer dira sa LTFRB Region 6. According diri sa iya, tiga-check pa siya sa mga additional information dito mismo sa kooperatiba kag sa mga complainant kay 5 dyan. Agod matipon no ang mga pila pagadriya ka mga information. Yari ba na naman, pamatian naton driya ang bahin naman sang pahayag ni Joseph Apid, driver-operator nga nagareklamo mandra no ako ni isa man sa singgitan kay nadra kag nag-alsa dira sa may opisina sang Meets Co-op. Okay, sa mga kaki-5 po naton si ano guys sa pangalan mo? Si Joseph Apid no, operator driver sang Meets Co-op. Sir, ano gid ang rason nga naguntad kamo biyahe? Ang amon mo lang ni pag abot ko mga upod ko na gambal nga diyan na kami magkuyabi kay gusto namon istoryahan si chairman, si chairwoman namon about sa amon service contracting. Nga sang next week nag-meeting sa kuno sa mga ibang nga driver kag away ako dyan nagwan ako nag-leave nga nangako siya nga mahatag siya sa amon sa service contracting namon pag sweldo. Tiway bala nga matupad wala yung mahatag sa amon. Amo na nga naguntat kami way kami ani magbiyahe subong kay gusto namon sa istoryahan personal. Ugaling kay hindi sa istorya sa amon. Tapos damo man kami concern dapat ipaabot sa iyo nga ang amon bala nga mga deduction sa SSS ginadidakan kami way man ginarinit wala man nagasulod ang amon mga benepisyo tama ka problema damo man lang na pangayon namon sa iya nga para gid bala mahibaluan namon kung ano ang rason doka kuan isa ka bulan na namon sa officer mo nga service contracting kada ko sina balayaran hindi saya magkatulong sa amon namon ato ba mo lang kayo hindi man kami magano sa imo mastorya na lang kami mapaabot namon ng amon balamay na kitingob kami sa linya ko nung alas 8 makadto sa hasta subungoy no way man mga pilatanan ka unit sir ang naguntat biyahe gid bilog nga tagbak eh 76 unit na 76 unit gid hindi mo na bilog nga tagbak pila ka na sir ka tuig nga nagabiyahe dire or nagapanagiya tatlo na sin sa pagtukod tatlo na ka tuig sir ka kung nagalantaw subong si ma'am panugyan mo sa iya kung napamati man sa subong ma'am istorya lang mga driver mo di ka para may balaan lang kung ano ang problema sa tao kay hindi kami sini makasulbar ikaw sini makasulbar kay ikaw ang hindi kayo magambal sa amon hindi mo kami pagkatubangon naway ka na responsibilidad mo kami kay chairwoman sa mo responsibilidad yung ginaya haging pong kuan yun kung hindi saya ka sarang hindi man saya ka panahon damo na yan chairman mabulos o
Sige sir, thank you again. Nabatian niya do offensive man sa ilang do hindi sila gusto ato bangon balas ang ilang nga chairwoman kaki 5 dyan despite nga luyag man na kuntani nga mag-istorya balas ang Mayo kaki 5 dyan no mapalabot ang ilang concerns kag masabat ang ila pilaya ka mga palamangkutanon kaya actually liwat-liwat na ni nagligad ang ruta nila didto sa may Mandurriao area do amo man ang problema ligad sa may Pavia amo man ni kaki 5 dyan kag dira sa Tagbak liwat-liwat na nang amo na sitwasyon problema sa sweldo problema sa iban pagidrang aspeto sang pagdumala dira sa may meets co-op kaki 5 dyan. This time dapat kay malaman na nilang mga driver ni pagkahapon sinao pagkagabi mabakal mo na si pagkaon mo. Parang hindi man ba dako mo kung pilang sweldo abi no? Pilang sweldo kada adlaw sang mga driver raw. Usually kaki 5 dyan around 700 to 800 no. Tapos depende pa na kung maka-overtime sila kaki 5 dyan. So kung biyahe ka nga hindi nila mahatag ang 700 kada adlaw. Hindi bla? Nga kung sila pasugidon kaki 5 dyan milyon man ni gali ilang income everyday. Ganito milyon man bla. Ti ko na muna kada tapos yung biyahe kada grahiya. Papirmahon nyo siya nga nakabaton sa isang amon na adlaw para sabihin subong Martes. Matapos kami biyahin na karon alas 7 o kung alas 8 no pagtapos. Mag-remit siya, iatag kaya 700 para hindi mabudlay bla. Kaya actually, kapilaman din nila may istoryahan regarding dira kung anong gusto nila nga sistema sang syalduhan ay. Kung kinsinas o kung binulan kaki 5 dyan. Pero may ara magani nga inadlaw, may ara man nga simanal. So, ano ko no, 15 kag 30 kaya gusto sa mga majority haw. Kalabanan kaki 5 dyan, 15 kag 30 kay do amo man ang ning option nga ginhatag nila mo ang simanal. Hindi pwede ang simanal, hindi pwede man ang adlawan. Semanal kag ang kinsinas nang diri ang gintanyag nila blang nga options diri sa mga empleyado based man diri no sa pila naton ka mga naistorya kaki 5 dyan pero nagligat tigin papirma nila so far ti ang 15 kag 30 o galing kaki 5 dyan ambal nila okay lang man kung 15 kag 30 basta nagatupa sa 15 kag 30 kaki 5 dyan o galing for example labi 15 la sweldo matupa pa mga 25 28 o kung kaisa malaps pa sa sunod pa nga sweldo may mga kabataan ni sila, kakaon ni sila. Kabataan nila, pamilya namin, eskwela ni, way mo ginasweldohan. Amogid kaki 5 dyan. This time, akon may tiyempo pa no, pamatian naman naton diri ang paathag naman. Oo, paathag naman yan ni Chairwoman Annabel Fale regarding diri sa natabo diri nga atensyon kay nadra sa ilang opisina. Kaya ang kastunhan, wala sila turnover sa akon. And then, ang amon nga account, tanan niya mag-garnish. Sis daw ka budlay, di siya i-manage sa exotic. Pero, gintinguhaan ina. Then, damo, ako na-point out nga mga benepisyo nga subong ginalatag na sa akon. Kaysa subong, actually, March, wala na kapanggida, dito ginulong sa December at is Then, may dito kami sa is nga gimbutang nga kwarta na floating ina tungod nga mismo ang diri nga empleyado wala nila ma-identify kaya ang record sini hindi mabutangan bala PNR mga IDs which is nga ginakorek pasubong sa administration ko pero may ginkulog kami dito nga kwarta for April. Parang siya nila ni Ma'am Subong sa service contracting no? From May 11 until June 9. Ang service contracting na mabalaan mo na sa LTFRB kay wala pa man na-release sa LTFRB kahapon dito ako sa Landbank. Gina-process ko na dito about kung paano ang amon account nga na-garnish. Para na kung in case na i-release na sang LTFRB ang kwarta, makuha namon. Unang-una, ang duli nga cases. Amo ina siya nga gin-hold, gin-garnish ang account. Unahon pa ina para ma-withdraw namon dito ang service contracting. Amo nang ginatinguhaan namon. Kag ang ina, may mga board of director dapat. So, bali, wala pa ganit na natapos. Sila kanya may ara nga board of director nga paganot, wala sila nagahatag sa ilang mga personal data which is nga hindi dito ma-update ang amon nga Landbank.
Pero nag 5 dyan, nabatian nato no, si Ma'am Annabel Fale, ang iladrayang chairwoman sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative. Di according diri sa iya, ti nagligad sa pag-start niya pa lang, na istorya na nato ni siya kaki 5 dyan. According diri sa ila, may pila sila ka mga bank accounts nga gin-freeze ang bangko tungod man diri sa pilaman ka mga problema sang nagliligad yang administrasyon kaki 5 dyan, no? Kag nagligad to yung presidente nila, bahi man to kaki 5 dyan, nalipatan kata sa pangalan, tapos before sa iya, tiyan mo nang si Sir Vice, nalipatan nato ng ari na sukod sang dila nato. Pero mayo ni guro, boss, kung makakontak ka karon sa taga LTFRB. Actually, nag-communicate na kata sa LTFRB kaki 5 dyan, nag-reply diri si Attorney Altura sa aton, nga i-check pa dito ang information, dito mismo sa MITSCOOP kaki 5 dyan, no? Kag matawag lang diri, ma-notify lang diri karon sa aton si Attorney Altura. Okay, salamat yan kaki 5 Kim. Report nagikan sa patrol kag sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative, inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Maramog niya salamat sa report ni Kaki5 Kim Kaluyo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialista. Malikawan nato ng kaso ilanat sipon kag ubo ko nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Bangod kay ang D3 Bio ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites sa aton sini nga lawas. Iti subong baw damo may mga dengue, may ara kita mpox. Kaya kita nga nagasasaka ang COVID sa iban nga mga nasyon na bangon sang sa variant. So ini mga viruses nga ini malikawan naton kung nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Kung naka-star ikaw sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok, taas lang imo hilanat ka may kaupod nga sakit sang ulo, kag pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbahan ka ba nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan nga basi may dengue ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngayon sa extra virgin coconut oil, aparte sa D3 Bio ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngayon sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium ang gabulig man proseso sang platelet aggregation nga gabulig malikawan sa lawas ang bleeding kung impektar ka sang dengue. Tinluan na ogsaran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig, wala sang taklob sa aton mga puluyan, kag mag D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit? Mag D3 Bio ka, kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kay nagapabaskog ini sang aton sa immune system. Nagapabaskog ini sang resistensya sang lawas kontra sa mga baratian. Kay ang Mighty C ang ginpabaskog na vitamin C, number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas. Nagapabilin nga healthy ang lawas ta kung naga-D3 Bio kita kag Mighty C adlaw-adlaw. Mabalik kita dugay-dugay mga kaki-5 ha, standby na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Alluring, charming, captivating.
enchanting, and irritating. This is the Mass K5 Pageant 2025. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasi, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko,
Makigan man ko sa imo, nimo. Dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginolsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This Yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidanta para malikawan naton ang makapamatay nga kanser. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw kung gusto naton nga makontrol ang aton sini diabetes. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw bangod kay ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. That's why nga healthy kondisyon ang imo lawas kung naga-food supplement ka sang DTX 500 adlaw-adlaw. Palikawan nato na makamamatay nga kanser ang sarcoma isa ka tumalagsahon na sa isang kanser apang ini isa ka pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma, may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga nagapataas ang risko sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sang parte sang lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiyo nga joint, tinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sahi sang cancer, mag DTX 500 kag Mighty C kita kadadlaw kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols alin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon ang mga guba nga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo ang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw
para sigurado nga healthy ang aton sini nga lawas mga kakipay. At maluwas na no kay nakita naton diri nga maayo gid lawas ta kon wala kita bisyo bla way kita bla sang iban nga ginahimo no ti kwan gid na mabudlay. Kinanglan nga magapabilin na kita nga healthy ang aton sining lawas mga kakipay para sigurado nga healthy ang lawas ta kon naga DTX 500 kita kag naga may TC kita adlaw-adlaw mga kakipay. So alungan ginaton lawas ta. Alungan naton ini sa mga baratian nga naga-abot sa aton kon hindi healthy ang aton sining lawas. Ngala ko nga gadubli na siya man. DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw ang aton sining imnon mga kakipay ba para sigurado nga healthy lawas ta para sa aton sining kaugalingon. Kag ang DTX 500 kag may TC kag kinanglan nga kon mga pi kita ti dapat healthy man mga pi kita sini gamito naton imnon naton nga kapi ang kapi nga healthy ni Dr. Ramil Oy ang DTX Coffee Mix mga kakipay. Ang DTX Coffee Mix, healthy coffee ni. Kung makahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, mainit-init nga DTX Coffee Mix. Makasinggit kita sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee mga kakipay na satisfy na ang imo kaugalingon nga nakakapi ka. Nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Samtang kung gusto mo naman healthy nga coffee kag creamy pa. Di may araman nga pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee healthy ni kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera or malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Amo ina nga healthy na creamy pa ang pre-bio coffee. Mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center mga kakipay. No, available ini nationwide i-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada o kon sa TikTok. Add to cart idulong ini sa inyo sini nga mga puluyan kag available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag diri sa siyudad sa Iloilo, ari ini sa Ilope Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City nga may libre nga consultation kag check-up subong adlaw Martes. Kag subong man available sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center didto sa Orby Street malapit sa Miagao Public Market, Miagao, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Coast Mart, Calinog, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Kaya ang bal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapos bulngon o kung mapos punggan, ay hindi ka magbalatian kung nagatumar ka sang DTX 500, may TC, D3 Bio, kag nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Ay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na.
Maayong hapon gid sa aton sining mga live viewers via on air kag online ha. Napamati subong sa aton via Facebook Live kag subong man nagapamati sa aton via 88.7 FM sa inyo mga radio dial. Kay nakapadayon ang aton sining okay ka may kapi ka. Pag dakop sa inyo automatic tagaan kamo gilayon sang isa ka box ang DTX Coffee Mix ha. Kung pag abot dira no madakpan ka nga ka-tune in ka sa 88.7 FM. Pagkadakop sa imo tagaan kadayon sa isa ka box ang DTX Coffee Mix, healthy coffee ha. Pagkatapos tagaan ka sa isa ka kupon. Kung nagagamit ka pagin sang produkto ni Dr. Amiloy katulad sang DTX 500, may TC, D3 kung ka pangapi ka sang DTX Coffee Mix, additional nga mga kupon. The more coupon you have, the more chances of winning. Ang coupon, sulatan mo sang ngalan, imo address, perma, edad, kag cellphone number. Kay kada live program sang K5 News FM Iloilo, magagabot kita sa box para sa mga winners. Yang importante dira ang imo sini nga cellphone number, kag kung magtawag, sabton mo dayon. Kay kung masabat mo kag ma-confirm ka ikaw, pag the next day, makadto kami sa imo puluyan, dalang isa ka box. Ang box may unod nga duwa ka mga dice. Ang isa ka dice may cash prizes sina ang premyo 2,000, 1,715, 1,700, 500. Samtang ang isa ka dice appliances, electric fan, blender, rice cooker, kag iban pa. So pag dako pa lang nga daan si mo, may isa ka na kabox ang DTX Coffee Mix. Pag logo mo sang box, sigurado nga may dagon kagid nga kas kwarta kag appliances. Kay diri lang sa kampiyon ng estasyon ang K5 News FM Iloilo bilang pasalamat sa inyo for making us number 1 sa FM band ang K5 News FM Iloilo. Why nakita time diri sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 sa ngalan sang Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka-K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan